Sa nagapangunang balita lokal, naka-record ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office agon PDRRMO sang duha ka banwa nga may evacuees kasunod sang ginpatigayon nga preemptive evacuation bangod sa Bagyo Verbena. Santo sa pinakaulihing nga datos sang opisina, ini ang banwa sang Lambuna nga may 3 ka pamilya nga apektado kag Haniway nga may 9 ka pamilya nga ginakabugusan sang 29 ka individual. Kalabanan sa evacuees ang nag-a-star sa low-lying areas. Samtang may mga areas man nga hindi pa maagyan bangod sa paglapaw sang tubig kag ginalakipan sang isa na dira ang overflow sa barangay Maspasan, Kalinog, Padulong sa Libertad, Capiz. Overflow sa barangay San Jose, Lemery. Overflow sa barangay Yaw-Yawan, Sitio Cabugao, Lemery. Overflow sa Sitio Cabugao, barangay Pontoc, Lemery. Overflow sa barangay Nasapahan, Lemery. Agtabo Creek sa Pasig City. Mina West Swaj, overflow kag Kipot para Barasadon sa Haniway bangod sa rain-induced landslide. Samtang ginalauman ng bahinay na lang ang pagbubo sang ulan sa probinsya sang Iloilo. Samtang nagapakadto na ang bagyo sa Sulusi. Nagapahibalo naman ang pag-asa nga posible nga magagmay na lang ang kadamuon sang ulan sa masunod nga mga oras. Apang padayon ang pagmonitor sang mga otoridad sa sitwasyon, ilabi na sa water levels sa mga suba kag dam. Sa latest monitoring, ang Halaor River sa barangay Moroboro, Dingle, Iloilo, yara sa normal nga level. Samtang ang Ganandam, Barotac Viejo Dam, si Balom Dam kag Santa Barbara Dam yara sa warning status bangod sang gamay nga pagtaas sang tubig. Nagpaandam naman ang mga otoridad nga biskan hindi mabaskog ang hangin, ang ulan posible mag-abot sa 100 to 200 millimeters nga mahimo gihapon magresulta sa pagbaha ilabi na sa mga low-lying areas. Per our latest report, duwa ka kabanwahanan ng apektado subong sa Haniway kag sa Lambunaw. Bali may 3 kita ka pamilya sa Lambunaw nga nag-preemptive evacuate. Kalabanan sini ang mga puloy-an nila ara sa low-lying areas. Sa Haniway man may ara kita 9 kabilog ka pamilya nga nag-preemptive evacuate. Sa aton nga status sang roads and bridges sa probinsya, may ara kita nga mga overflow nga not possible. As per pag-asa, ang ilang forecast malesen ang intensity sa aton nga rainfall. Subong padayon ang amon man nga coordination with our MDRIMOs, particularly ang river systems naton. Nag-issue man kita kang advisory nga i-check it every 30 minutes ang aton nga water level.